Sa number 3, wala sang nagalagaw nga killer sa Bago City. Inigin patag sang Bago City PNP angot sa balita nga may duwa ka mga killer sa syudad sang Bago. Sa Facebook Live sang Bago City PNP kainas ang aga ginpatag sang pamuno sang Police Community Relations nga si Police Corporal Jessica Binguelo nga wala sang kamatuoran ang naglapta nga balita nga may duwa ka mga killer sa syudad nga among nagpatay sa isa ka persona sa barangay Napoles sang Domingo. Suno kay Binguelo, isa ka isolated case ang natabo nga pagpatay sa kay Christopher Garde sang barangay Libakaw sa Himamaylan City nga nasapwan sa may barangay Napoles nga natukiban isa ka drug personality. Farm helper ang biktima ka may kaso angot sa illegal nga droga kag nakagwa sa bilangguan bangod sang plea bargaining agreement. Sunod pa kay Binguelo, makaguba sa imahe sang syudad ang report nga may duwa ka mga killer nga nag-igo sa ilang nga syudad. Gani gileon sila nga nagpagwa sang pathag. Hindi ini kuno matuod kag sala ang report. Samtang padayo naman ang pagkilala sang PNP sa suspect sa pagpatay kay Garde.